Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalaan na kita sa mga balita lokal, 3 ka menor de edad patay sa sunog na nagluntad sa syudad ng San Carlos. Seneco nagalaong nga 100% na mabalik ang supply ng kuryente sa syudad ng Bacolod sining nga semana. Sa mga balita national, kahalitan sa agrikultura bangod sa Bagyo Det naglambot na sa masobra 2 bilyones pesos. Samtang Department of Health na budlayan nga malambot ang target nga mabukurahan sining nga tuig. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Huwebes, Disyembre 23, 2021. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro gina pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balik. Sila ka kadto ni Sir Ray Baryoga sang 21. Jerry Azera Jr., good morning. Salamat kag Merry Christmas. Merry Christmas man. Ari na Happy New da ko da. Abi padala Wala na. mataganis daon. Mayara pero do kagagmay lang to. Gusto ko mga dalagkuan. gusto mo ito mga bangros yan, mga Oo nga. Liyo ko tabi nga tag mga isa sa kong ang pliritohon man bala nga kung wala ko sang sudan. Kuhaon ko lang sa aquarium kag pritohon. Oh, dapat ano lang ta practical. Ari na si Cutie Pie, Ethia Kim Eriman. Good morning. In a relationship na siya. Ayala, bungga. Sino na? Ma-nurse ka pa bala? Ni ko da sunta makita na yung maduklan tagid ka mo. Hama ko, anong gusto mo magdako ka? Ma-nurse ko na hama ko. Ang pamangkot ko magdako ka. Joke lang. Tapos nag-chat pa sa akin. Aksyon Eden, sorry. Kaya doon nahampakan. Takasang 21. Sino? Si Atia eh. Doon nahampakan niya ko kuno sang 21. Sige lang, ana-ana. Naman ko ginahampak. Pero ginahampak. Wala isang kwarta. Lakla. Ma'am Jinky Delagdon, good morning, Ma'am Jinky. Merry Christmas. Blessed morning ko no. Thank you gali for sending 200 stars. Good morning ko no kay Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, of course, kay Doc Matt Mayo, Noel Amar, kay iban pa nga EFC member. Salamat, Ma'am Jinky Delagdon.
Ma'am Ana Sinoro, good morning. May ano na sila kuno kagapon na, may kuryente na sila kagapon. That's good. Sige. Ano Mami J yun man? Ha? Hambali Dennis, good morning also Mami J. Si Mami Jaya bala, si Jones Awa! Sige standby na sa aton nga mga balita lokal. Nagsugod ako bilang news writer. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa Italia na sa aton mga balita lokal. Patay ang tatlo ka mga menor de edad sa sunog na natabo sa Sitio Troso, Barangay Bulwangan, sa siyudad sang San Carlos nga natabo sa itong Martes mga alas 8 sang gabi. Ang nagkalamatay ginkilala nga sanday Early John Sumbise, 7 ka tuig ang edad. Kamanghod sini nga si Cheska Sumbise, nag-edad naman sa 3 ka tuig. Napatay man ang pagkaisa sini nga si Rose Jane Sumbise, 12 anyos. Sa interview sa Aksyon Radio, sa tiyo sa mga biktima nga si Romeo Catalan, nagumpisa ang kalayo sa puluyan siya pagkaisa nga si Mary Ann Sumbise kag naglapta sa mga kaingod sini nga balay. Nagapati si Catalan nga kandila kag kingke ang gintulaan sa ang kalayo. Sa kabilugan nagdangat sa 14 ka mga balay ang nasunog kag karon temporaryo nga retiner ang mga biktima sa Trozo Elementary School ang ginhimo na karon nga evacuation center. Aduna siya gibilin nga kandila ug usa ka kingking suga. Tapos ang inahan bali nigwa nagpalod bali ang nahabilin ang tatlon lang kabilog nga mga bata. Uy. Tapos nakatulog na siguro nasabiklan sa ilang TL. So dito nagsugod ang sunog. Samtang patay naman ang duha ka mga persona sa separado nga insidente sa pagpangluthang sa Banwasang Calatrava, Desyembre 21. Una nga biktima ginkilala nga si Roberto Sanapaw Sr., 64 anyos, isa ka mangunguma residente sa barangay Marcelo, Calatrava. Sa report sa Calatrava PNP, ginatiro ang biktima sa sitio Uebesan, barangay Marcelo, tak na alas 3 ang kaagahon. Ang biktima nagalakat papauli sa gintiro sa wala pa makilala nga persona kag naigo ini sa ulo. Gindeklarar ang biktima nga dead on arrival sa gindala sa Calatrava Rural Health Unit. Samtang patay man si Alfredo Piala, 61 anyos, mangunguma kag residente sang Minautok proper sa Amuman nga Banwa. Ang biktima nagapakaon sang iya karabaw sa sitio Pison, barangay Minautok, lasay sang aga sang gintiro sang pila ka beses sang wala makilala nga sospetsado. Padayon pa ginapadala man sang Calatrava PNP ang rason sa pagpangluthang kag pagkilala man sa mga sospetsado. Samtang nasapo naman sa mga residente ang bangkay sa isa ka lalaki sa suma sa barangay 31, siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Nagapati naman ang mga residente nga posible 3 tungtub 4 na kadlaw ang ining bangkay sa nasambit nga suba. Ginkilala ang biktima kay Fritz Eric Ponsehan, 34 anyos, soltero, kabong luyo sa Purok Star Apple 1, barangay 27, siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Leo Estopa, ang hepe sa Police Station 6, si Ponsehan ang suspetsado sa natabo nga stabbing incident sa Domingo sang gabi sa Purok Santo Niño sa barangay 31. Sunod kay Estopa, may pila si Ponsehan siya pagpalagyo matapos ang insidente Santong Domingo sang gabi. Hindi pa sigurado si Estopa kung ang pila sinangko ni Ponsehan o kung ang pagkalumos among ginalinan sang iya kamatayon. Nagalaom naman ang Central Negros Electric Cooperative ug Sineco nga subong nga semana mangin 100% na ang pagbalik sang kuryente sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahay ni Malu Parocos ang Sineco na balik ng kuryente sa kalabanan ng mga feeders kag substations. Problema lamang sa karon ang mga primary lines kag mga balay-balay nga nautod ang linya. Sa piyak sinigin pa siguro ni Paroco nga nagapabilin nga 24/7 ang trabaho sa ila alignment team. Muna ang dinaamot-amatan na natin. Hopefully, and we are praying, nakabay pa kung tani na this week, before San Christmas, sana matapos, na depende pa ina sa trabaho. Pero gagirapira, ginaaton mga linemen, ang ating mga engineers,
Suspendido naman ang pagbaton sa Central Negros Electric Cooperative sa mga service application kag inspeksyon sa mga bago nag-apply tungtong ni sa Disyembre 31. Ginpahayag ni Malu Parroco sa Seneco, temporado ginsuspend ang akomodasyon tungod ginapatutukan ang pagbaton sa mga walk-in nga reklamo. Kaangay sang wala pa nasugaan magluwas sa walk-ins, ginabalikan man sa Seneco ang mga nauna nga nagtawag ug masiguro nga wala na sang problema sa ilang nga mga kuryente. Action art, ipabalo ko lang sa atin nga public gali, no? Naging suspend anin natin na atin nga pagpaton sa service application sa Selecta sa amon nga unit. Amo man ang amon nga inspection sa mga bago nga nag-apply kit ang pagbayad. Gin-suspend anay nato until December 31. Kaya ang aton mga staff sa PR kag sa MPSA sa na application. Nag-cater ito sa palang nga walk-ins ng mga reklamo sa mga individuals na wala pa dako na sigahan. Ang kabahin sang dugang pahayag ni Malu Parroco sa Seneco. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 146,067 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 16 ka bagong kaso. Sa bagong kaso, 5 din na record sa syudad sa Bacolod, 4 naman sa probinsya sa Iloilo, 3 sa Negros Occidental, 2 sa syudad sa Iloilo, kag tig-1 naman sa Aklan kag Antique. Nadugangan sa 50 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 139,308. Ang Western Visayas may 3 ka bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,678 kag 2,025 naman ang aktibo nga kaso. Kahalitan sa agrikultura bangod sa Bagyo Odette, naglambot na sa masobra 2 bilyones pesos. Samtang DOH nabudlayan nga marambot ang target nga mapakurahan sini nga tuig. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Donate. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Donate. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Donate. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Donate. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Donate. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Donate. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Donate. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang iba naton nga mga naga-monitor ho. Si Ana Sinoro dira sa La Carlota. Good morning sa man. Sakay Lolit ka di Alagdon kag Kirina Villaflor, Jody Alagdon, good morning dira. Aldrich Jan Apil, kay Cherilyn di Alagdon, Jane Nagor, kay iba pa dira nga mga pamilya no ni Miss Jinky di Alagdon sa Don Salvador Benedicto. Sakay happy birthday gali kay Rolly Villar. No? Rolly Villar, happy birthday from Jinky. No? Sa mga taga Pilar dira compound, good morning dira sa inyo. Kay Lester Ray Benitez, may agaman sa imo Lester. Uy, nag-send siya 800 stars. Wow. Perte, no? Di na to sa Action Eden man. Sige. Thank you kid Lester Ray. Try nato ni kay may ara kita sumunga gina kampanya bla. Sa aton nga mga ka-aksyon nga gatipon kita sang bulig para sa aton nga mga biktima sang bagyo dito sa Southern Negros. Ang problema dito tubig, pagkaon, balay nila. So, diri sa Aksyon Radio, pwede ka mo makapadala sa bulig, tipunon tani, bululigan tani. Pwede kita maka-donate sa tubig, o pagkaon da, mga biskwit, mga kunano da nga makaon, no? Pwede kita maka-donate dire. Tipunon naton ina, kag idulo naton dito sa mga kauturan naton biktima sang bagyo sa Southern Negros. Now, kung cash ang imong ipadala, may GCash kita, no? Ano may itong GCash nga number man? Ano itong GCash number to man? Pwede ka mo kapadala sa cash o pwede ka mo kuha na. Pwede man ninyo ma-address sa kung sino man din kilala nyo sa Aksyon Radio. Papalawan nyo lang o ano da nga mga remittance center. Tipunon tana ang mga cash. Ipamakal na muna sa mga kung ano bakal na muna tubig, mga dilata sa pagkaon. No? Yes, amo ginang kinahanglan. Si Lester, amo sige sa sense ng stars. Yes, gabi 800 stars. 800 stars padalaya kay amo maning iya nga tuyo nga makuan bala, ipapidi ta siguro ko talawon ta bala nga aton kuan nga stars. Kag kung pwede mapa-encash ta na siya. Pwede na Action Kay Boy. gamiton ta nato sa kuan dito sa relief operation, no? Okay, nagamit man ta na gani pag pag bayanihan to bala. Atong community quarantine, community pantry. Yes. So dira sa aton nga mga ka-aksyon, no? Bululigay ta, no? Oo, yes. Sa FB ko pa lang nga kampanya, karon sa on-air mga kampanya pagita. Ang mga usual naton nga nagabulululig dira, no? Pwede ka mo kapadala diri sa amon. Kung sa mga abroad naton nga mga ka-aksyon, pwede niyo padala kung sino kilala niyo diha, no? Kay may GCash na to dito. Away na to siguro GCash ya. Pwede na bank to GCash. Ay na.
Yes. Mas mapos na gilang padala mo ya pa kwan padala mo sa kilala mo din sa kilala mo di Oh, pwede man. no sa mga remittance center bla Yes. kwan para pa makalta ni tubig pagkaon Oo, tubig, Aksyon Boy, ang Tubig, kulang dito. Grabe, ang may kilala ko, taga Mabinay, Negros Oriental. oo Usually, gabakal na siya grocery sa Kabankalan. Kaya subong sa Kabankalan, wala na to sang Balaklon. Oh. Nagbakal siya distilled water, diri pa sa syudad sa Bacolod. Hamak ko gin-drive ya. Kaya may ara siya 2 years old na bata. Ganun lang, distilled water. Nagbakal pa di sila, Aksyon Boy. Teka dito kuno kabaligya to sang tubig to ning taga 20 o 15 pesos kuno tagsisinta to Hanggang pamintaha, Hanggang dambot sinyo, pamintaha. sakit tanig ka mo tiyan. Ambot sa inyo da kung gabaan ka mo da ako ya concern ako hindi ka mo magabaan no Yes. Sige, sa mga friends tada, no? PM na kamo sa akon kung may ara kamo sang ipadala or PM kamo di sa kung sino kilala nyo di sa Aksyon Radio. Kay ngitaan ta pagi kung paano naton ina nga Yes, tipon. maidulong tayo, ubos na natin to, Aksyon Boy. Oo. Kaya kasubo, hamak mo 23 na, wala sila gyapon doy kuryente. Wala gyapon na lose sight na sila sang excitement sang Christmas Why nga na? ginatawag. Kay Kag kung very Paskwa, memorable na ni. subo na niya nga Paskwa kag Oo. bagong tuig para sa ila. Especially sa mga pamilya nga na dulaan sang himata, Aksyon Boy, nga may mga nagkalamatay tungod nga nagkalaanod, nagkalapintalan sang puno, amo na bala kabudlay kag kasubo nga amoy ning gindangtang. Kag gabay pa ang LPA sa sang Philippine Area of Responsibility, kabay pa about toto. As in, o ka man, inday ka man. Matunaw-tunaw ka na, no? Hindi ka na magsigi, di ka kiay, kag kapadayaw. Ang energy funds kala bala naga-nistoryahanay mas sila kay bisan paano Oo, ma-contribute mo yes, sila. meron no? sila contribution. Oo, Nakibot ako contribute mo galing sila. nga may ginduhol, gani si Ems Aboso sa akon, kagabi. Mansig kuan man sila kaya mansig amutay man Helping ng in their EFC. own little way. Amo na, Aksyon Boy, diin balagahalin ang dako nga bulig, kundi sa gagmay. Gamay, oo. So, Step by step. sa ibang dira, nag-appeal kita sa inyong bulig para sa aton nga mga kauturan dito sa Southern Negros. Yes. Subo man sa mga kwento mo, sa mga sitwasyon, to kag mga istorya dito sa mga nagkala... Sus, damo ko to kilala nga ginased nila sa ako ng tsura sa ilang mga balay. Grabe, Nga no? why, hindi na balay, basura na yan. Oo. Mga hagmak na blang why nagidyan. No chances na gid kasa paluoy, no? Given padaan sa problema man sang Pilipinas. Dito budlay gid nga malambutan gid sila sang buli. Good morning danay kay Maninoy One Ball Galyo nagatanaw gid. Oo. Yes. Regling migo to. Migo, basi makadugang-dugang kati bakal ta kuana. Bakal ta tubig kag mga biskwit da o mga kwanda. Yes. Migo ta one ball galyo da. Ako ya tahon ko nagiling niya. Hambal sila Hindi ya. man niya para sa aton. Oo. Nagtaw ko gilambal no? Padamo ini sa mga Migo one ball galyo benefit. da. Ini actually galing ka bulig ni gihipos-hipos lang mo, no? Yes, wala nagapalawag. Ate, sige, standby kita na sa aton nga mga balita national. Kagagod balikawan kag mabatuan. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon mga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa Italia na sang mga balita nasyonal. Naglambot na sa 2.2 bilyones pesos ang kabalor sang kalitan sa sektor sa agrikultura bangod sa Bagyo Odette. Sa pinakahuling bulletin, ginpahag sang Department of Agriculture, apektado ang sang bagyo ang agrikultura sa reyon sang Calabar Zone, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao kag Caraga. Ina nagresulta sa production loss sang 62,215 ka metrika toneladas sang agricultural products, kaya nag-apekto naman sa 51,182 ka hektarya sa agricultural areas. Lakip sa manapektuhan mo ang humay, mais, high-value crops, mga kasapatan kag mga isda, lakip man ang infrastruktura, mga makinaryas kag mga kagamitan. Sunod sa DA, pinakadakungan halitan ang rice sector nga nagdangat tubtob 1.3 bilyones pesos. Wala pa sang timeline sa liwat nga pagkayo sa mga balay sa mga lugar nga nahalitan sang Bagyo Odette. Sunod sa DSWD, nagapabilin nga prioridad ang pagpadala sa mga pagkaon kag water supplies sa mga apektado nga lugar. Ginpahag ni Irene Dumlao, spokesperson sa DSWD, ang Cash for Work program ang kabahin sang emergency shelter assistance para sa rehabilitasyon kag ila ini pagatalakayon. Nagpasiguro si Dumlao nga mga yara sa evacuation centers kag campsite facilities ang matagan sang buling nga ila sini nga kinahanglan. Ang Cash for Work program ay isa ka short-term intervention para maghatag sang temporaryo nga trabaho sa mga distressed o displaced individuals. Sa records ng DSWD, nakapanagtag na ang hensya sang 36 milyones pesos nga balor sang pagkaon sa mga biktima sang Bagyo Odette. Ginpaandaman naman ni Senator Christopher Bongo ang mga nag-hoard sang gasolina kay iban pa nga nagpangunang produkto, partikular ng bugas sa mga lugar nga ginlaslasan sang Bagyo Odette. Sa pagpahayag nga dapat ipauntat sa mga negosyante ang pagpamintaha bangod dako ang ilang mangin salabton sa layi kung sila madakpan sang otoridad. Ginpanugyan man sa senador ang sa mga nangin biktima sang bagyo nga hindi mag-panic buying bangod may bulig ang gobyerno kung malikawan ang anuman nga tensyon. Samtang liwat nga nagapilar si Go sa mga natungdan nga gilayon ibalik sa mas madaling nga panahon ang mga critical o kung essential nga serbisyo kaangay sang kuryente kag telecommunications sa mga lugar nga apektado sang Bagyo Odette. Ginako naman ni National Vaccination Operations Center Chairperson kag Health Undersecretary Mirna Kabutahe nga nabudlayan ang gobyerno nga malabot ang target nga mabakunahan kontra COVID-19 nga 54 milyones ka individual antes matapos ang tuig 2021. Sa laging handa public briefing ginpahay ni Kabutahe nga may mga lugar sa Regions 4, 7, 8 kag Caraga ang wala nakaintra sa ikaduha nga bayanihan bakunahan bagod sa Bagyo Odette. Rason nga nagahingyo ang ilahanay sa local government units nga bisan Sabado kag Domingo kon Paskwa magpatiyan kun tanay isang lapnagon nga vaccination. Sa karon, masobra 41 milyones pa lamang ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Natalana naman sa Disyembre 28 ang pangapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang national budget para sa 2022. Sunod kay Senate President Vicente Soto III,
Iya pagapirmahan ang budget sa Disyembre 23 kag inipadala sa opisina ni Duterte para sa approval. Ginkumpirmar man ni Senate Finance Committee Chair Sani Angara ang pagpirma sa presidente sa budget bill. Ginpatag ni Angara, isa sa marason sa pagpadasig sa approval sa national budget ang bago sa paglaslas sang Bagyo Odette sang tinalikdan nga semana. Madumduman Disyembre 15 sang ginratify sang Kongresong report nga ginalakipan sang reconciled version sang 2022 national budget nga ginkasugtan sa Bicameral Conference Committee. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman sa Department of Labor and Employment nga responsibilidad sa mga employer ang pagbayad sang insakto nga holiday wages sa mga empleyado. Ginpanumdum ni DOLE Secretary Silvestre Bello III ang Labor Advisory 23 Series of 2021 nga magsunod sa Proclamation No. 1107 ni Presidente Rodrigo Duterte sa diin gindeklarar ang December 24 kag December 31 bilang special working days. Samtang regular holidays naman ang December 25 kag December 30 para sa pagkilala kay Dr. Jose Rizal. Good morning, daanay gali kay Glenn Guanzon. No? Halin kay migo mo Juan Bolgalio. No? Dira sa aton nga mga ka-aksyon man, pasensya lang sa iban nga nag-send dira sang messages. Alas 7 karon balik kita, no? Ay inyo dira nga mga greetings karon sa alas 7 na lang na sa Aksyon Balita Morning Edition. May 500 pesos kita actually. Kaya Kasi kita malipatan sa pamaskwa. Yes. Ano sa mga 23. 3, yes. So may sa pamaskwa kita karon. Okay? Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Reports, Aksyon Reports second portion. Upod kay Aksyon Fred Salanga. Ang inyo din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din kaman nga sa Pinas, labuton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,